Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Siyudad San Bacolod plano magkuha sang private contractor para sa towing kag clamping operation. Chicken inasal iparehistro sa Philippine Registry of Cultural Property. Sa balita nasyonal, Civil Service Commission nagpanumdum sa mga opisyal kay empleyado sa gobyerno angot sa no gift policy. Mga operators ang Private Emission Testing Center may apelar sa LTO. Sa balita international, Twitter owner Elon Musk ginbalik ang account ni former US President Donald Trump. Sa sports, Qatar napiyerde sa Ecuador sa opening match sa 2022 FIFA World Cup. Balita Entertainment, Asia songbird Regine Velasquez ginanunsyo ang adlaw sa iyang nga solo concert. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan mga kamotoran sa planet Earth. Maayong aga Bacolod, mga gabilugamahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Nobyembre 21, 2022. Sean Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Vitamin. Good morning, Liwat, mga ka-aksyon, and morning, Liwat Action Door. Yes, good morning sa mga action boy. Kag sa mga ka-action ta, good morning. Kag pila na lang ka-days gali action boy? Kuha na lang 34 days na lang guro ay. siling, 34 days na lang antes ang Pasko. Kag 41 days antes ang New Year. Kadasig lang, no? Doon sa ulan to, 100, sobra pa to eh. Subong 34 days na lang. Lapit na gilang mga ka-action, ano? Yes. Nakamatamat ka na yung pamakalya. Sang? Sang mga, let's say, mga pang-gift mo, mga lutuon. Ay, Marso pa lang yan. Nakapamakal na kayo. Okay. Marso pa lang. Nakapamakal. Pag sa siyempre, expire ng mga ano mo da. Sa mga December, na-expire na itong imong pamakala ko. Ambagan ni mama sa kon. Biyang inyo da nga ipang hatagla sa station. Mala ko na nga siyempre may mga gift, mga pang salaros, mga ito. Di ipadala na, di hambal ipapausos ang shipping mo, ipangumpra mo na lang. Kasi may kamugat. Ang shipping fee wala sa mga ano wala. Ako correct. Mas mahal pag shipping sa Mas gasto. practical si Doms. No? Piling ko gid ma. Ilang na siya ma. Sige. Good morning na dira sa aton nga mga nagamonitor sa Facebook. Please like, follow, and share. Sa akon di una action door si Miss Georgia Gargasiran. Si Miss G. Uy, Miss G, good morning. Harap ka na sa Central Market. Gapangapi pa siya. May ano pa siya, may saot-saot pa siya. Ha? May saot-saot pa siya kag kape, kag tinapay. Saot-saot ng pula, Oo, gasaot na kamuha mo, no? Okay. Swerte lang ko mo si Miss G, wala sa Action Radio. Kaya sa Christmas party, malusay ka mo sa saot tayo siya sa December. Dennis Nuestro, kag Miss Jinky de Ragdon. Good morning, man. Yes, good Diragyapan morning. sa Phoenix, Arizona. Kag kay Utay Benedicto. Good morning. Happy birthday ko no kay Mano Ortiz, ang barangay 35. Okay na ang litson para karon. Ay, Sana all. Di ba kita da? litson ba? Ay, tara lechon, sir. Bisan ulo lang, no? Oo, bisan... Ulo ka, yung kaulo? Bisan, okay man. Nga, Namin may siya unod? sisig lang sa boy. Ha? Ulo, yun. Wala, yung masang may unod. May unod ginaya, kisa wala lang utok. Sir, wala kita na sir lechon, sir? Ala, sir, pangayo. Sir, pangayo Napilit na. No, may kita, sir? Todo kita. Sa birthday mo lang, Ay, ha? Sa birthday mo lang. Hindi, akay ko sa birthday ko lang, hindi ka niya kakaon. Niya kay day off ko na eh. Hindi ko na gusto dalon pang lechon niya sa Drea. Hindi to pwede kakadto sa imo nga kundi mo to ka ilasao na. At sa Davao, tiupod ka? Ah. Kadtuon ta ka basta birthday mo ya. Yeah. Tumayo. Lito Dayap, morning man. Si Jo Maria Iliana? Ha? Or Valderrama? Valderrama. Rasa. Raso. Rasa. Love to look. Ano naman? Labi ko na yung love to look, love to love gali. Love
Tula, bongga sa na. Si Marvin Bahar, good morning mandira sa imo. Pertini si Jumaris ang kwan sang Sabado. Tapos to lang nag-champion lang kwanto ang ARB. After party, nag-party sila dayon gali. Hindi after party gid sila dayon niya. Party naka-shades pa saya nga party among. Gabi no, gabi to siya. Oo. Basi kun nag-agahan talaga ni. Amo na gani nga wagi ka report sa Inday Zil sang aga. Wagi siya report. Wala na ko gani nagtadto kasi lingko basi mo disgrasya tablao. So may lang kay ka na lang nag-go. Joshua Bia, kumari Dorel, happy birthday ko no Ay, Hindi pa birthday ni Action Dorel. Baka malo ka na gid akong birthday ni Action Dorel, gina-invite sa gid lang ka na. Wala. Ano man pa man. Doon di taong pariyaw. Sige, standby nanay sa aton mga balita lokal. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, ginaabi-abi ni Bitaw Head Major Junji Liba ang plano ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga magkuha sang kontraktor ang Bacolod para sa towing kag clamping sa masalakyan nga may mga paglapas sa trapiko. Suno kay Liba, isa ini sa mga natalakay sa ila sadto pag sinapol bagod masaming ang LGU ang nagakuha sang private contractor nga mayara na sang kompleto nga gamit. Patag ni Liba, bangod sini hindi na ang LGU kinanglan nga magbakal sang gamit ka nga isang towing truck ka ang private contractor naman ang mag-hire sa ilang personnel. Ginklaro ni Liba nga ang bitaw sa gihapon na maganakop sa masalakyan nga may mga paglapas kay ipatawag ang kontraktor kung may kinahanglan nga ito kung guyoron nga masalakyan. Ginalantaw ni Liba nga sa sining pamaagi, wala sang gasto ng LGU ka magasaka pang revenue sa syudad. Ginpahag ni Liba nga may mga suhestyon nga pag-aamindahan ang ordinansa angot sa towing para pasakaan ang penalidad bangod sa nagsaka nga presyo sang gatong. Ginpahayag ni Ray Dimisana, tagpamuno sa Bacolod City Legal Enforcement Team nga sa maabot nga Lunes ipadayon nilang clearing operation sa Dalan Lopez Haina sakop sa Barangay 27. Suno kay Dimisana, mismo ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office head nga si Major Junji Lima ang nagpangabay sa joint clearing operation sa mga lugar bangod isa ini sa mga dalan nga nagabugat ang dalagan sa trapiko labi pa ang ginabutangan man sa ilang mga baligya. Dugang pa isa sa problema nila ang mga tricycle, tricycad kag motor nga nagaparking sa igad sang dalan. Nagpangabay naman si Dimasana sa kooperasyon sa mapumuluyo angot sa ginpatigayon nga clearing operation. Nagkooperar ang mga furniture owners sa clearing operation sa mga miyembro sa Bacolod City Legal Enforcement Team sa Dalan Lopez Haina, Barangay 27, Siyudad sa Bacolod. Suno kay Ramiro Montaño, wala sila nagpamalabag sa joint clearing operation sa City Legal Enforcement Team kag Bitaw matapos ginpatag sa ila ni Ray Demisana ang katuyuan sa siyudad para masolusyonan ang mabugat nga dalagan sa trapiko ilabi na sa peak hours. Ginpaatag man ni Montaño nga hindi sablag sa dalan ang mga furnitures nga display sila baligyan kundi ang mga tricycle, e-bike, tricycad kay iban pa nga mga motorsiklo nga nagaparking sa tubang sa ila baligyan amo ang nagarason sa mabugat nga dalagan sang trapiko. Padayon pa sa karon ang pagdihon sang term of reference sa lokal nga panguluhan sa Bacolod angot sa komprensibo kag panibag-o nga estratehiya kag programa kung pagkolekta sa basura ang paghahambalan. Suno kay Mayor Albi Benitez, hindi pa sini sa karon madeterminar ang kalawigon sang proseso. Gani hindi malayo nga mahimo i-extend pa sang syudad ang serbisyo sang IPM-CDC kung kinahanglanon. Dugang pa ni Benitez kabahin sang term of reference nga ila ginadihon ang mga panibagong estratehiya kag innovation nga luyag himuon sa iya administrasyon. Suno pa sa alkalde ginatun-an man sang syudad ang pamaagi kung paano ma-convert ang basura bilang mapinuslanon nga butang sa palaabuton. Natala na kay rehistro sa Bacolod City Tourism Office ang chicken inasal sa Bacolod sa Philippine Registry of Cultural Property sa idalom sang National Commission for Culture and Arts bilang local important cultural property. Ini matapos na aprobahan na sa third kag final reading ang ordinansa gin-author ni Councilor M. Ang nga nagadeklarar sang chicken inasal bilang cultural property sa Bacolod. Ang ordinansa ang gitawag nga Chicken Inasal Cultural Property Rights Ordinance. Damlag lang, ginkilala sang tasteatlas.com, isa kakilala nga online food critic website nga ang chicken inasal ang ikalima nga pinakamanamit nga chicken dish sa bugos nga kalibutan.
Kanselado ang bakasyon sang tanan nga kapulisan umpisa Disyembre 15, 2022 tubto Enero 10, 2023 kasunod sa selebrasyon sang Yuletide season. Suno kaya PRO6 spokesperson Police Major Mary Grace Borio, nabato na ni PRO6 Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco ang mando gikan kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa pagkansela sang leave sang mga kapulisan samtang naghilapit na ang holiday season para sa heightened security measures. Dugang paniboryo tuyo sa mataas ang pamunuan sang kapulisan nga masiguro ang maximum deployment sang mga pulis agud mapasiguro ang seguridad sa mga pumuluyo nga magapadulong naman sa tag sa kamasimbahan, malls, merkado kag iban pa. Ginklaro man ni Borio nga mahimo lamang panugutan nga makabakasyon ang mga police women nga yara sa ilang maternity leave kag mga pulis nga nagabalatian. Sa duga pa naton nga balita lokal, mangin bisita naman sa 11th Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week si Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Elaine Falacuna sa Nature's Village Resort sa siyudad Santa Lisay karon nga adlaw Lunes. Ini ang ginpatigayon sang Juvenile Justice and Welfare Council nga attached agency sang DSWD umpisa sang Nobyembre 20. Sa kick-off event, ginpatigayon ang ceremonial turnover sa assistance package bilang kabahin sa 75 milyones pesos nga support to Bahay Pag-asa Project. Ang tuigan nga JJ Week ang ginasaulog sa idalom sang Presidential Proclamation No. 489 Series of 2012 kag Republic Act 10661 nga nagdeklarar sa Nobyembre bilang National Children's Month. Ang JJWC ang isa ka policy making, coordinating kag monitoring body nga gintugyanan sa ang ilang mga miyembro kag coordinating agencies nga naga-implementar sa Juvenile Justice Act. Bisita man sa sining aktibidad si JJWC Executive Director Tricia Claire Oko kag Ardo Arwin Raso sang DSWD Field Office 6. Ginapaabot ni Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumag nga ma-regulate sang syudad ang mga illegal structures nga posible pagatukuron sa palibot sang Sumag River. Ini matapos ang ginaprubahan na sang SP sa Bacolod sa final reading ang ordinansa nga nagadeklara sa Sumag River bilang tourist destination. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Carmona paagi sa ordinansa, may permanente na nga magabantay sa lugar kasunod nga may mga solar lights sadto nga ginkawat sa lugar. Aminado si Carmona nga isa sa mga concerns sa Sumag River ang mga illegal nga paghaboy sang basura sa lugar. Nagpasalamat si Carmona sa konseho sa ginaprubahan nga ordinansa nga dako ang mabulig sa lokal nga turismo sang Sumag. Siyempre, nagpasalamat sa spirit. Ma-regulate nila ang mga infrastructures na mababandayan natin nga suba. Dalang eskwela nagtada, daw nagladala ang mga suba dala. Oo. O kasi dapat nga tourism spot na sa syudad, i-regulate nila ang karanda nga saulihin ang tinubo ng mga resort. Kabahin sa pagpahayag ni Barangay Sumag, punong Barangay Rodney Carmona. Action Radio Philippines Standard Time, 18 minutos na nagaligad sa atak na nga alas 7. Civil Service Commission nagpanumdum sa mga opisyal kag empleyado sang gobyerno sa no-gift policy. Samtang mga operators sang Private Emission Testing Center may apilar sa LTO. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-action. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Fuerte na ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Umpis anak, ano nang nauya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila. Okay. Sakay Jeremy Canyeda dira, good morning. Greet siya lang iya papa nga ga-drive subong halong-halong kagit papa from baby Jerome kag manang Jinel. Mga kabataan si papa nila. Si Angeleo Minolteo. Liho kuno greet kay nanay sa barangay na Balian sa Imamaylan. Good morning, Andra. Kay nanay ni Angeleo Minolteo. Ato sa Sa gali sa may- Kalamba. Laguna. Laguna. Oo. Sa Tupad Balay ni Rizal guro. Basta Tupad la Balay ni Rizal. Padbalay. Hindi atubang. Hindi. Tupad di guro. Hindi ba si Rizal taga Kalamba na? Yes. Te. Ba siguro tubang balay. Basi man. Basi nagsaylo. Or likod balay. Tupad balay. Gita pirmi ano. Handa si Noro. Morning. Si Mary Ann Valencia Ecraela. Monitor man sila. Good morning din sa inyo. Good morning. Sige. Good morning man kay Mary Ann Valencia. Nabasa mo na, no? Si Sol Lama Barnacha, sawadi ka. Dra sa may Thailand. Thailand. Sino Okay. pa? Next, si Jose Gerson Lapinig Junio. Good morning man from Stonehaven, Granada. Congrats kuno sa Action Radio Bacolod basketball team. Kag cheering squad, perte, no? Yes. Oo, birthday. Ang cheering, Mamog, no? Nakakuha niyo gito gigapon nakuha ko dito ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Pak. Pak. Daog. Daog na. Birthday ang cheering to. Si Action Eden. Siya tong leader, daan. Kaluslus. Kalustos ang iya nga mga bayo. Oo. Ay, nano na din man. Mga puso dito ka. Birthday si Action Eden niya. Amo gili nga ginautot-utot siya subong. Kigit panuhot. Hasta ang mga officiating kwanto sa table. Ginakuha niya mo niya. Action Radio, kuha na ka mo. Cheer na ka mo. Kaya mag-cheer na kay si Action Eden. Kasaot mo. Gasaot isa. Pwerte ang Hindi niya gid napigilan ang kanyang sarili. Si Zil daw ga alang-alang pa. So uli, naghahalaman siya. Si Sil, doon nakita ko, dumaten Flores de Mayo. Ano sinday Sil man? Dumaten Flores de Mayo. Popular flowers eh. Natun Zil, basketball ni. Bul niya Sil. Hindi niya Flores de Mayo. Basketball siya. Amo to yung mga attire nanday Eden niya blang. Pang basketball. Nanday Marne. Basketball. Si Miles naman Si niya, Miles duwalin na- sa office kasi. Alin sa Si office. Miles na mamaninay. Isa lang kagit durante Elias ang pinaka-heels. Hindi naka-glass slippers doon sa kanaan. Si Celia. Siya dumated Flores de Mayo nga sang Mayo pati mo koy nano man si Silva agid gina silang kay ba siguro abia flower girl siya. Kalain. Elmer Libon. Good morning. Yes, good morning from Barangay Villamonte. Hindi ba kagawad ni Selmer? Daw gawad ni Selmer mo? Ambot do hindi Sa na ko Villamonte? sure. Kagawad ni siya. Kay Phil Alonsagay, morning mandira. Uy, Aris Nini. Oh. Ay, may pa-hearts Ni, ni. morning si mo dani. Musta? Mga ayo guro load ay. Good laban. Jojo de los Santos, good morning. Kag Ems Aboso. Good morning, Mommy Ems. Standby na sa Balita La National.
Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:26. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, nagpahanumdom ang Civil Service Commission sa tanan nga opisyal ka empleyado sang gobyerno angot sa ginapatuman nga no gift policy, ilabi na nga naghilapit ang Pasko. Sunod sa kay CSC Commissioner Eileen Lizada, may 3 kalayi nga nagadumili sa pagbaton o kung pagpangayo sang sinuman nga empleyado sang gobyerno sang regalo, serbisyo o kung iban pang pabor halin sa publiko. Dunga pa ni Lizada nga ginadumili man ang solicitation. Palayag ni Lizada nga dapat ang mga pinuno sa ahensya mangin maayong nga ehemplo sa mga naga-existe kung napatuman nga layi, may angot sa pagbaton o kung pagpangayo sang anuman nga regalo. Nag-apilar sa Land Transportation Office o LTO, mga operators ang Private Emission Testing Center o PETC, kag miyembro sa environmentalist group nga alagaan natin inang kalikasan o kung ani kalikasan para sa gilayon nga pag-aproba sa paggamit sa gas analyzer and diesel-fed oximeter nga nagakaangay para sa testing sang Euro 4 and emission standard o kung ang higher tier standard. Ini ang minimum emission equipment required nga pamaagi para sa gasoline-fed vehicles. Magluwas sini ang ani kalikasan na PETC Group ang nagapanawagan nga maaprubahan ang paggamit sa gas collector kag OBD scanner para sa emission test sang Euro 4 tubtob Euro 6, kalakip na ang ABS brake system kag speed test nga wala sang dugang gasto para sa publiko. Ginpahayag man ni PETC President June Evangelista nga importante ang EGR bangod gina-control sini ang dalagan sang magas sa tambutso nga sistema sa paggamit kag resulta sa pagpaayo sa engine pagbuhin sa konsumo sang gasolina kag pagnubo sang polusyon na ginabuga nga nitrogen oxide. Nag-iso naman sa kontrata ang kompanya nga involvado sa kontrobersyal nga pagpangutkot sa sulod sa New Bilibid Prison. Suno kay Virgilio Bote, presidente sang Agua Tierra Oro Mina Development Corporation, nag-atras siya sa joint venture agreement sa itong Huwebes kay natalana nga pangkuhaw ng iya mga equipment sa mga lugar. Nasaan sa JVA nga ang ginakutkot nga lugar sa NBP sa siyudad sang Muntinlupa ang himuon nga commercial, residential kag industrial area. Ginpirmahan nanday Borte kag bantag ang GVA o kung JVA sa tong Oktubre 8 to 2021. Sa idalom sa kasugtanan, nagdonar ang atom sang 234 hektaryas nga duta sa General Tinio sa Nueva Ecija sa Bucor. Sa dinatalan ay patukod ang bagong pasilidad sang NBP kag Correctional Institution for Women. Ang pasilidad ang ipatukod sang atom kag hindi magbayad ang Bucor. Wala sa may nakita nga problema si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagbiyahe ni US Vice President Kamala Harris sa Palawan nga amo ang pinakamalapit nga lugar sa disputed area sa South China Sea. Si Harris ang ginapaabot nga mag-abot sa Palawan subong adlaw Lunes, Nobyembre 21, ug gibaloon ang sitwasyon sa West Philippine Sea, ang kabahin sang baybayon nga ginaangkon sang China. Ang China kag US ang may madugay na nga inaway angot sa impluwensya sa Southeast Asia, ang rehiyon nga sentro sa economic growth kag strategic area para sa military positioning. Damlag lang nagkitaay Sunday Marcos kag Chinese President Xi Jinping sa unang kagaynayan sa sideline sa nga APEC meeting sa Thailand. Una na nga ginpahayag sang Chinese Foreign Ministry nga dapat ibasura sa Pilipinas ang acts of bullying sa South China Sea. Naaresto naman sa entrapment operation sa Manila District Anti-Cybercrime Team ang duha ka college students nga babayi matapos ng pangilkil sa isa ka 4th year nursing student. Ginkilala ang ginaresto sa ila nanday Maribel Marasigan kag Kashmir Paula Villadrid nga magapatubang sang kaso nga illegal access, robbery with intimidation kag grave coercion. Sa report ginaligaran ni pandaman sang duha ang biktima nga ibuyagyag ang mga pribado nga mensahe kag pictures sang anay siningan nobya gamit ang ngalan nga Luis Castillo. Naimanuan nagakuha sang access ang duha sa mga pribado nga pictures sang biktima kag sang anay sining nobya nga abyan man sang duha ka suspetsado. Nagpangayo sang 30,000 pesos ang duha gikan sa biktima sa baylo sa pag-delete sa mga messages kag pictures. Lipod sa ibalo sang duha nga nagpangayo na sang bulig ang biktima sa mga pulis rason nga napatigayon ang entrapment operation batok sa ila. Nagalambot sa 22 ka kaso sang rape ang nagakatabo kada adlaw umpisa Enero 1 tubtob Nobyembre 13 sini nga tuig base man sa report sang Philippine National Police kon PNP. Sa datot sa ginpagwa, naglambot sa 7,197 ang rape cases sa Pilipinas. Sino kay Dr. Liliana Guy, isa ka registered psychologist kag play therapist ang kalabanan sa rape suspects ang mga himata sang biktima kaangay sang tatay, tiyo kag iban pa. Dugang pa ni Guy, iya naman naka-istorya
istorya ang mga suspetsado kag kalabanan sa ila ang wala nagabatsyag sang paghinulsol. Bangod ila ginapatihan nga sakto ang ila ginhimo bangod sila ang dapat masunod bangod sila ang padre de pamilya. Ginpagawa sang Police Regional Office sa Region 11 nga 413 ka rape cases ang record sa Davao Region. Ang pinakamadapong ang na-record sa syudad sang Davao nga naglambot sa 123 ka kaso kag sa nasambit nga record 24 ka biktima ang lunsay mga minor de edad. Kabahin naman ang Bureau of Customs sa pagkadiskubre sa mga bagong modus sa mga sindikato sa duha ka raid nga gipatigayon sa Ayala, Alabang Village sa Muntinlupa angot sa pagpasulod sang chemical precursors sa paghimo sang shabu sa mas ginpabaskog information sharing sa mga ahensya sang anti-narcotics sang gobyerno. Ginpahayag ni BOC Acting Commissioner Yogi Filimon Ruiz paagi sa BOC Manila International Container Port Intelligence and Investigation Service nga kabulig sa intelligence build-up nga operational planning ang resulta ini sa pag-aresto sa 5 ka matawo kalakimang isa ka French, Canadian kag nakumpiskar ang kapin 150 milyones pesos nga valor sa shabu sang nagkalain-lain nga controlled precursors and essential chemicals kag laboratory equipment sa Ayala, Alabang Village sa Muntinlupa sa tuong Biyernes, Nobyembre 18. Sunod sa Philippine Drug Enforcement Agency, ang bagong modus ng sindikato ang mga paggamit sang A-Stone sa pagproseso sang liquid form sang shabu agud hindi ini manimaho. Ginhingyo ni Chinese President Xi Jinping nga magpabilin ang friendly consultation sa Pilipinas kag China sa issue sa South China Sea. Ginpahayag ni sang Chinese President matapos ang bilateral meeting kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sidelines ng Asia Pacific Economic Cooperation Economic Leaders meeting nga ginpatigayon sa Bangkok, Thailand. Sunod sa pahayag sa Chinese Embassy, dapat nga magpabilin ang friendly consultation sa pagdumala sa mga hindi paghampanay kag disputes sa South China Sea. Sunod pa sa embahada sa China nga dapat mapabilin ang strategic independence, peace, openness kag inclusiveness sa nasambit nga issue. Sa bahin ni Presidente Marcos, ginpahayag sini nga dapat nga magsunod sa international law kag United Nations Convention on the Law of the Sea ang China sa pagsolusyon sa territorial issues. Magluwas sa issue sa South China Sea, gintalakay man sang duha ka leader ang food security, health issue, climate change kag iban pa. Madumduman ni ginhangkat sang Pilipinas ang China sa tuig 2013 angot sa pag-angkon sini sa nasambit nga rehiyon. Natalanan naman nga magpatigayon sa state visit sa China si Marcos masunod nga tuig. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Ang ato nagapangunang balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon drabala nga may kabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inaha, mao posible matapikan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
Ipas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan. Okay, morning liwat. Saboso, kag kumari ko da Teresa Linahakayaw. Good morning. Good morning. Kagawad Imbong Jocampo, ara na sa kapihan ni Chona. Nakaplastar na siya. Plastar na sa kay sa kapito. Nahanta nga kay na. Wala ka pa plastar. Wala ka plastar na plastar ko na kay Chona eh. Chon! Iparana ng kape ni kagawad. No? Correct. Ruel Ipilga, kag Angi Angeleo Minolteo. Teto pad gid eh. Tupad, yes. Sa balay ni Rizal. Ay, abdi ko. Abi yung tubang? Oo. Tupad. Tupad, gidyo gadi. Oo. Te mayo Mayo. Sige. Ara si Lalaine Grace Ibarra. Ay, Miss Lalaine, good morning sa imo. Kay Grace Orense. Good morning man, batchmate. Ay, Grace, classmate. Morning ah. Good morning sa imo. Ba? Classmate ko, dugdugan naman mga classmate ko nga support di. Ba, speaking of reunion, Black Action Boy, Blahaw, may reunion na ako yung mga batch sa Karabalan. Bonano, Manila yung reunion. Yan, Lunes? Tanigin Sabado, Manila. Disyembre 19. Dapat siya mag-reunion, kaya butang mo na sa pizza nga halos free ang tanan. Oo. Pero sa ako niya nga gathering sang klase namon, when niya ilis every December 30 na iya. Kay Rizal Day na sa mo, holiday na saya mo. Every December 30, so siling ko kanyo na iya, ang fix na sa ang December 30. Fix na gina Tin ya Lunes, absent kay. December 19. Absent kay. Absent kay wala reunion, no? Absent tala na kay ginano ko to nila nga maten way kudan katen. Ba sa Karabalan man lang. Tik one ka ginada, ikaw ginadang star of the reunion. Star gid siya. Yes, so papa-picture na sa imo mga teachers mo da. Tala ka ba? Ambot galing kay wala da sa mga teacher. Kung nga nanging teacher ko igla sa una doon na ganun na sila. Silo. Good morning manda kay kumare ko Virgil Gaspi Coloso, no? Good morning, Miss Virgie. Kundi na dula. Kay sino to? Sino to? Kailan isa? Sir Philip Alonsagay, good morning sa imo. Upod man kay Ma'am Eleanor Fukuda and kay Sir Paul Alonsagay. Morning. Kay Miss Veronica Santillan Manukan, good morning. Ray Flores Baryoga, good morning. Marcy Rambines Junio, good morning. Classmate mag-action boy. Binong Sitenta, good morning sa imo sir. Lorna Diligencia, good morning. Jocelyn Balahadia, good morning man. Si Cecil Bekbek. Tabo na sa abona sa binubuhan. Yellow Bell. Yellow Bell. Barangay Binubuhan. Pag-greet naman kay Sally Magwad Christina Maglantay sang Orchids. Good morning. Kag Richard Artisola Alpiere. Dra sa may tabunan naman siya. Bago City gapon. Namo yung taga Bago yung monitor din oh. Oo. Syempre kay monitor na sila nga dansi mo. Ginalantaw nila ang quality sa incoming councilors sa Bago City. Guidance councilor. Kaya konsehal gid siya. Jonathan Bromeo, morning dra sa imo bugtaw panakyaw. Why madayon ang atong transaction kay Jonathan Bromeo, no? Wala madayon. Kiti way madayon ang eleksyon sa barangay. Eleksyon sa barangay. Tani, hindi naging transaction ta sa kita mo ubra sa iya jingle. Jingle. Jingle siya. Jingle bells. Kaya sa mga students ni Sir Jonathan sa Carlota City College. Good morning lang sa inyo. Morning ra sa inyo sa Panakyaw. Yes. Ernesto de la Rosa, good morning man sa Isabela. Sige, good morning. Okay. So, standby na kita. Si Ma'am Luing Melos, daw kita. Morning na kay Ma'am Luing, kag Melchor Melos. Si Ma'am Alegria, Bagtang Portal, morning man. Kag Ma'am Romela Ilustre Arema. Yeah. Standby na sa mga dugang balita.
7:41. Kag sa detalye balita international, ginbalik ni Tesla Motors CEO kag Twitter owner Elon Musk ang account ni former US President Donald Trump kasunod sa nga online poll nga nagapamangkot kung bala dapat ibalik ang account ni Trump. Base sa tweet ni Musk, the people have spoken, Trump will be reinstated. Vox Populi, Vox D, ang Latin phrase nga nagkakahulugan nga sa the voice of the people, the voice of God. Sa final results ng online poll, 51.8% sa mga users ang nagboto sang yes, kag 48.2% naman ang nagboto sang no. Ginban sa social media platform ang anay presidente sa tunga sang US Capitol attack sa Enero 6, 2021. Sa balita naman sa negosyo, may paabuto naman nga rollback sa presyo sa produkto sa petrolyo sa masunod nga kung sini nga semana. Sa una nga, patkadlaw sa trading, yara sa 1.90 kada litro na ang ginubo sa presyo sa imported diesel, 1.64 naman sa kerosene, kag 83 centimos sa gasolina. Sunod kay Energy Assistant Director Rodela Romero, bangod man ini sa saka sang COVID cases sa China, nga mayara sang 23,000 kada adlaw, kag naglapta sa dalagko nilang riyon para sang Guangzhou kag Chongqing, kag nagnumot naman ang demand sang China, kag nagtaas sa interest rate agud nga mabatuan ang inflation. Sunod pa kay Romero, nakadepende na sa mga resulta sa masunod nga meeting sang OPEC Plus sa Disyembre ang mangingiyos ang presyo ng petrolyo sa masunod nga semana. Samtang sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 57 pesos kag 28 centimos, ang Singapore dollar 41 pesos kag 62 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 32 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginanunsyo sang singer nga si Regine Velasquez nga concert nga matabo sa masunod nga tuig nga gintawag niya nga solo kag patigayunon sa Circuit Performing Arts Theater. Ang iya nga solo show nga may live audience ang matabo sa sunod-sunod nga adlaw sa Pebrero 17 kag 18 kag pagasunda naman sa 24 kag 25. Dugang pa sang Asia Songbird nga mga ticket show ang mga available na sa maabot nga November 30 sini nga tuig. Ang presyo sang ticket halin sa 11,200 pesos para sa VIP nga may meet and greet, kag 1,120 pesos naman para sa upper box. Sa balita sa sports, sa bago ginibuksan nga World Cup 2022, napiyerde sang Ecuador ang host nga Qatar sa opening match sang 2022 FIFA World Cup sa Al Bayt Stadium sa score nga 2-0. Ang team captain nga si Ener Valencia ang nakapasunod sa duha ka goal para sa Ecuador. Masunod nga enkwentron sa Ecuador ang Senegal sa Biyernes. Ginabulumanta sa 67,000 ka football fans ang nagtanaw sa opening match sa World Cup. Magatakop ang torneo sa Disyembre 18. Sa din na magadaog nga team, magadala pauli sang 42 milyones dollars. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Good morning! Yes, mo nakatipon kagid sang energy mo sa imong pinakadlaw man dapat, di ma? Di adwa lang. Kung official leave, duwa lang yun siya. Ganito ang straight ba lang nga wala ka? Oo. Ay, wala. Straight ka wala ka. Mga 4 lang siya. Abe, mga 3. Mga 4 gid ay 4 4 gid until Saturday. Naisip ko na na 4 ay, naisip mo na magaling na mangkot ka pa. Ano na yung boy action boy, man? Naisip ko na nga 4 kay duwa ang kay Action Eden yung buslan sa imo. Duwa man ang iya. So pat ka gid eh. Ay, namiyaw ko sa yung mga math skills action boy. Di mo sa math na no. Ka very mapuslanon. Ka very dasig, very quick. Very quick tada sa basta math dasig. Angay ka gid sa mga quick response. So pwede ka volunteer sa CDRRMO. Ay, hindi ka pwede ka din sa CDRMO pero sa bago. And preparation for the incoming election. Muna siya. Okay? Sige. Sige. Sa kay Miss Rona Rida Trava, good morning dira sa imo Ron. Sige, Action Doors, go. Yes. Sige, so diri kita sa aton nga balita espesyal action boy. Any mga facts or mga kamatuoran blanahan tungod sa planet Earth.
man. So ibaluon ta man action boy. May harap pa Kay tawa para- mabalaan parte sa aton nga planeta. Ha? May harap pa tawa mabalaan parte sa aton Uy, planeta. yara pag yan di matanan na bala. Belang taon ta be. Walang taon. Kung ano daw wait ang balaan. Sige. So, Kaya by the way, dyan ka, subong balang kabulan is National Reading Month, something amo na. aha. Kay may invitation ko to sa MG Medalya Integrated School nga mabasa libro Ay, birthday, no? sa mga estudyante. Book reading. Oo. Ti, So, karon tubla mo. Oh, good morning da kay Sir June Rimada, ang principal da. Oo. Kay- At anong may libro ka na da? Balo ka naman sa aton. Ito ko to libro, ang 3 tipaklong at isang daga. 3 tipaklong at isang daga. May masahon, no tayo sila, no? Pwede lang na? Kay grade 4 to grade 6. Ah, ito pwede na. Himuon mo, 4 na tipaklong. Limahon tayo kay grade 6 na mo. Kay Miss Ma'am sino nang imbitar sa ako man? Solidad Palma. Good morning, Landra. Good morning. Kag kay, sino po yung mga kadamo sa igrit ko tayo, lipat. Si Nanay, pala, Telma Zirudo sa may Alihis. Good morning na sa imo na Telma. May landa nga pagpamati. Okay? Sige. So, diri kita sa ato niya balita. Kag sa tanan may birthday today. Yes, sino may birthday? Ano sa bongga? Sir Ed Guillem, Balaction Boy, do birthday. Si Ed Guillem, birthday niya? Yes, kita ko sa Amigo Facebook. Ed, morning si mo Happy birthday. Ayan Kag birthday gapon ko rin ni Kuan ay ni ti Papa ni Action Eden. Das Papa Edwin Pantaras. Birthday niya Do gapon. gapon guro. Kita mo naglakmay gantoan sa gapon ay way. Ha? Basta birthday ni amigo ta Edwin Pantaras. Kagapon. So, belated happy birthday lang dakit Sis Teto. brother Tito Edwin. brother ni M Saboso, no? Sino? Brother na ni M Saboso, hindi ba? Si sino? Si Edwin Pantaras. Oo. Tito Edwin. Pati ko, abi ko si Tito Dennis. Si Maria Luz Grijaldo Macunat, birthday niya man subong action boy. Happy birthday, Landra. Kag birthday man ni Jason Garcia, bata bla ni Annabel. Annabel man. Garcia bla. Di- Happy birthday, si Jason na bata yan. Si Annabel bla, Garcia. Annabel Ay, Garcia. di oh. Yan. Pio Ablation Boy nga mo paminsan si happy birthday lang da. Sa tanay may birthday today, happy birthday na lang. Sige, okay. Kaga enjoy your day, good and good Si health, Silvic Mandra. Beco, may nuwas sa Yellow Bell, may water lily, pagitgalida sa binubuan. Tiyo, kay Yellow Bell. Bulak ng na Yellow iba. Bell? Oo, Belamong. Okay. Sige. Hindi lang Sabi ko yung lingganay. Ay, Klein. Very literal. Amo na siya gurong color yellow ay. Yung daw bell ang Color nga shape. feeling ko muna siya. Tama, check to na. Oo, ganun. I think that's correct. Diba, kita Yellow mo color na? yan. Daw bell ang ko. Kita ko na. Oo, ano mo na siya okay, guro. Okay? Sige. Sige, diri kita na sa atong balita, special action boy. Ni mga facts angot sa Earth. So, ang una action boy, ang Earth, gili action boy, is the 3rd planet nga closest sa Sun. Of course, Mercury, Venus, tapos Earth. Wala na ko na iya ka do. Grade 2 pa lang ko kabalo na ako na. Sila mula kay Basi mo wala. Kasi mga grade 1 subong la kabalot, at least kabalot. Hindi ba? Mercury, pinakalapit. Sun, Venus. Venus. Sun, Earth. Another sun. Mars. Good. Sige. Hindi ko pa pala. Sa next action boy, ang planet Earth lang ikuno ang subong subong pa lang nakitaan nga may life bala. Kaya pwede Nga mistaran. Oo. Pwede mistaran. Oo, kaya actually gani ko no sa Mars do, di ba? Do gina-check naman to nila ang Mars. Ah, Do gina-check na to bala ni mo ni Senator Cynthia. Charot lang. So, check Ni yun Senador na Cynthia Villar. Na-check Pamunta kung may doon sa duta. subdivision. Kung may duta. Ito na may meme na nakita ka, di ba? May balita na Dito na ligan. lang, no? Ay, di ba may balita na ligan nga ang Mars do may nakitaan sang possible nga pwede may istaran. Bo may meme bala siya may nagawa sa Facebook gamo na niya sang bandera bala si nga iya ka kami. Yes, sa Camilla. Camilla to Sara siya gatindog. Una pa siya. Kasabad mo naman. So, amo na. Subong pa lang. Wala lang takabalo. Basi sa ulihin, no? Pwede ito makakanto sa Mars. Di ba, sugot ka man? Sa ilo ka sa Mars?
Depende kung baka... Una ka to dyan pang ang konduta. Ikudalan mo ganyan tayo niya. Kasi kung dito palang tayo makaduta. Gani man, dito lang nga. Dito ay na naubos na ni. Naubos na kita ng duta. Naubos na ni sino? Ni Butsi Buyay. Sino kaubos ako. Pero apo to gani, si ano bala, si Senator Tulfo, gamba siya gani, nanawagan siya sa Department of Agriculture, nga abi, hindi nyo masige pasugti nga makatubuhan da, mamamayan da. Mamayan. Mo ni subdivision. Kaya pinakadlaw mo, puro lang tayo sa subdivision, wala na tayo sa pagkaon. Gani, ano, tama na pangkit-kit. Kaya ano ang bali si Senator Villar, ano? Ha? Hindi din Mr. Tao ko sa subdivision. Namu naman na. Namu na nga. Diyan sila, no? Mga arguments, Direction Boy. Isang Mars na naman, isang Mars dito naman sa Mars. Mars na lang no? Kasabay. Okay? So, next Action Boy, Earth's surface connection boy is mainly water. About 71%. Dako nga percentage na tubig. Pwede, no? Di, budlay man patukod ano sa tubig. Yung SM, gani kalabot sa tubig. Pati baybay, ginatampok na nila. Reclamation. Kay, ha? Reclamation. Oo, gina-reclaim na nila ang mga, ano da. Kaya tungod nga mas, gabi no, 71%. Dako niya katama. Ambot sa Mars, Sa Mars na daw ay pagkita body of water. Oo, sa Mars. Pagkadto to puro na to duta to. Kabudlay niya ang puro duta, ya. Uhawon ka na Action Boy, hindi na mabuhi, ya. Nang dito gintumsukan sang flag sang kamilya dito. Basta nakita ko, wala ko to binasexy mo, mong nalipat ko, doon na hamot, ikaw blao. So, ano ka, naging panumdum. Panumdum na lang. So, next Action Boy, ang Earth ko nag-rotate at around 1,000 miles per hour. Rotate. 1,000 miles per hour. Oo, 1,000, track to na. 1,000 Ang katasigo niya pag-rotate? Oo. Amo na? Hindi na mo batsyagan gali, no? Oo, hindi ka batsyagan dito. Amo na kisa ito galingin ulo mo, na? Ay, muna. Itiyog ang Earth, rotate. Amo na guro kisa kung maglinog, balagin pabaskugan ni guro gawa ang pagtiyog ay. Na, siling ko good. Naligo ko ya. Sige. So, next Action Boy, Earth ko no, isn't perfectly round. So, hindi siya perfect. Hindi siya perfect nga round. Hindi siya perfect nga round. Kita mo daw, hindi siya daw, ang globe lang na, kundi daw ka-round gini sang globe. Hindi na siya gali mo ya. Kaya daw pa. Siguro may mga siwil-siwil na da, guro. Siguro. Siwil-siwil. Sige mga, ano pa na da, guro, himbis-himbis. Sa una kaning Earth, abi na sang Earth, niya, flat mo. Ha? Abi sa una nilang Earth, flat ang unagid nga kwan sang Earth, nga flat ang Earth mo. Bisang una. Pero ano gali, bilog, pero hindi lang perfect. Bilog gali. Tingnan ko kung flat ang Earth, abi ko magadto ko to sa punta, basta madagdag ka to ya. Gani man. Sabad ba? Areo, you could fit 1 million Earth in the sun. Ako da ako. Tigda ako with sun, no? Sun, no? Mag-million Earth na nga ra daya sa ano ya sa sun ya. Para bala sa kwan bala sa bilog nga galaxy. May kita ko na mo nga ang Earth gin amo na tapos gin zoom out sa bala nga bilog nga galaxy. Ay do pintok. Do pintok lang ya. Do pintok. Actually do mo damo pa karo planet Action Boy nga wala pa na discover sa subong mo. Kita yari pa lang kita sa ano gani nga galaxy kita Milky Way. Ano man hindi ko tanda. Milky Way. Oo, ano nga galaxy kita ang Earth man. Damo pag diya galaxies mo. Samsung di man. Samsung Galaxy. And then choke. Damo pag diya galaxy mo. Damo sobra ka damo Action Boy. Oo, damo pag diya galaxy. To kita ya isa lang kita isa kita. Lang kita dira. Isa kita isang Earth para sa isa sa mga galaxies. Oo, te. Imagine bala. Palayon mo sa galaxy, palayon mo isumuot ng bilog nga galaxy. Daw pintok na tayo mo. Pintok lang. Kaya pinakadako I think nga planet sa galaxy tani daw Jupiter. Ang pinakadako, amo na siyang ano naging do may ring Saturn. Saturn niya gali no. Ano ta kabalo Ano ta nga galaxy aw? Ang basi Samsung Galaxy. Milky Way guro. Okay, duwa mo ng ano i-search ta na lang para kabalot. Galaxy Earth bla i-search bla no. M Smart Tadeo Salcedo, good morning man from Tansa Cavite. Maricon Alyosa Tambanilio. Morning ko no dira sa taga Don Jorge ni siya sa Maaw Central no. Saya father kay Rogelio Tambanilio, happy 73rd birthday. Correct Action Boy, Milky Way ta. Ang ibang yung mga galaxy nga nabalaan, Action Boy, Andromeda Galaxy, Canis Major over Density Galaxy. So, ari kita sa Milky Way. Correct. Doon sakto makuli no? Sakto ka man. May Comet Galaxy man. Again, nag-upod man si Joshua Christopher Velas, no?
Milky Way na chocolate na ano naging result. Okay, actually may Milky Way nga chocolate. May Milky Way nga okay. chocolate. Sige. So, happy birthday Lot kay Rogelio Tambanillo ha. Dira sa may Barangay Don Jore Araneta. Alin sa kay Maricon Alyosa Tambanillo. Kay Julie Militado Patrimonio, happy birthday man kay Mary Jane Barso Certesio sang Abka sa Mandalagan. Good morning and happy birthday sa imo. Nag-chat sa akong si Nanay Telma, si Rudo. Siya thank you gid sa greetings mo. Welcome, good night. Si Corazon Dacuroon, good morning. Away kadi ka kwan kay nagsaka kadi bla si Manang Corazon Dacuroon. Bisan ahalin si Isabela. Saka di sa kay para makita lang kita. Why ka di? Absent ka. Ay, glain. Tari yung pakita mo picture ko. Kita yung makakuna sa Facebook na. Kita yung makita sa Facebook. Wow. Tiwag it pabalos nanay. Mga pabalos siya tani. Ti may ngaga ako tayo kadto eh. Gani man. Sige, okay? Yeah. Mga ka-aksyon ninyo pamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Lunes, Nobyembre 21, 34 dias na lang antes ang Pasko, kag 41 dias antes ang 2023. Standby na sa Aksyon Hotline, upod kay Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din ang news team, Aksyon Dorel Cabat. kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.